Fetus nga kitaan sa dalan sa distrito sa Molo. Alas 8 sang gabi, Nobyembre 18, siyang nakita ng fetus sa dalan sang Zone 3, Barangay North Baluarte, Molo. Yara pa ang panubigon kag placenta, may mga kamotiil kag ulo na ang fetus. Sunod sa panaysayo ni Kapitan Alaw Aurelio, sang nasambit ka barangay, una nakita ng fetus malapit sa stage ang barangay nga nagabilog pa. Kag ginabanta na 10 kilometros ang antad kung diin iniulihi nga nakitaan. Ginabanta yara sa duwa tubtub 3 ka bulan ang fetus kag ikaduwa na kabeses kami nasapwan nga fetus sa barangay. Samtang iga-review pa sang kapitan ang CCTV footage agud mapatod kung paano natabo ang insidente. May mga tao nga gasiling nga dito na sa alin sa ayon nga timbulog na sa naputos pa sa ginasang ulunan niya na tingnan kami subong nga nakalabot din sa kalayo. I think siguro mga 15 meters siguro ang kalayoon, 10 meters ang kalayoon. Kaya nakita pa sa mga tao to ginasagwa nga to nakatimbulog pa sa bla daw, buo pa sa daw, may ulunan pa sa. Sa karon mga K5 ang Molo PNP kagang taga CSWDO hindi pa makasaring kumbara ining fetus ginahungod gid bilin sang Iloy ini sang nahulugan akon gintaban sang Ido mga K5 bagmo daga padayon pa ang ilang investigasyon. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ini naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.